Lipay partner, no? Oo. Dami sa mga nalipay ka action. Damo man sa may nangakig, no? Labi na yung mga nag-travel, bala nga wala Oo. plano magpabasa, tani ka Oo. ginbasyahan sila, ya. Masulod sa opisina. Part sa may hinigaran. Diba may mga motor na kabiyahe, may nagasakay, hindi pagbasyahan. Pero di yung barganin nato, insindiyo na lang nato, ano? Kasi ano na natin kumbaga pag sa ulog ng naton sa San Juan, kiti magamuna gani partner mga San Juan days. Magbalon gid kita sa damo ng mga bayo. Hindi ka man tani, no? Sa pangabay man sa mga nagkapangbasya, Yes, nagkaroon oh. sa San Juan. Lataon naman. Pilion nyo man. Oo, lataon ng pormada. Pilion nyo man. Kung lang taon di kung nakapormal. Oo, ang kwento partner, ang isa may mga dala papilis, Oo, pinag-isipon lang mabasa, kaluoy man. o siya, no, dati daw, ka, kuhan ko rin silang adlaw, guba ilang nga, imbis Oo. man lipayan sila sa San Juan, maguba ilang adlaw, so, kita man niya, nga gusto hindi magpabasa, so, iwas-iwas lang ta, Oo. no, sa mga dalan niya, gamay magpapangbasya, then, ang sa mga nagpapangbasya man, pilion nyo man kung sino may napasyahan nyo, kaya, Ikaw yung partner, nagbasahan. wala ko kay busy gid. No, may nakita ko sa video nga grabe gid pang aking partner tungod kay nami ang porma niya mo, naka-korbata, no? Nagasakay sa si jeep, basiyahan sa. Yes, Kunti guba ang iyang kuan, guba ang iyang adlaw. So, at least mangin malipayon ng atong mangin kautoran kag daw wala iya sang hambal nga may nalumos, no, Oo. wala no. Tungod kita naton kumaga clear naman ng atong mga kautoran parts ang mga amo mga okasyon mo lang na. So karon yang adlaw 26 kita katapusan Oo. nga adlaw sang bulan sang Hunyo. Uy, ara na ta partner sa tunga-tunga. Tunga-tunga sang Lapaw na tuig, kita. no? Ang iba nagakalipay, ang iba nagaproblema kay gasaka naman nila edad. Si kuan nga si Migot o si Marichan nagati utrotik. Daga para pangilay na. No? Akong gani migo si si amigo ko Danny Topas na nga problema man sa nagkasaka mo kuno yang Nga edad no. So may nga agalan da labi na sa mga sa Good morning. Cantilier family no Yes. nga naga-travel subong nga aga. Upod sang akon da nga amigo no kagabahaw family no. Halong-halong sa pagbiyahe. So partner, diri kita ya sa mga activity naton kung sa diin na last week ang aton nga sim officer o si Captain Rosal and syempre ang si Oman sang 32nd CMO company ang nag-coordinate sa TISDA tungod sa ining programa sang TISDA para sa mga former rebels Yes, naton. oo. No? Actually, ang bagay naton hindi lamang trabaho sang Philippine Army ang paghatag sa mga proyekto no sang mga former rebels, mga rebuilding nga nagbalik sa sabakan sa gobyerno. Yes. Pero gini-opdan ni sa mga nagkalain-lain nga ahensya. So ang gipag-coordinate sa aton nga mga officer diri sa TISDA mo ang hibaloon kung ano bala ang mga training Yes, oo. no nga pwede naton pwede sila ihatag sa i-apply. mga FRs. Iti balo kita ini mga former rebels naton kuan say no kumbaga blanco bla sa Yes. sa mga ideas tungod kay kuan say doktrinahan no sang communist no. So para makabalik sila sa mainstream mga ka-action, isa sa mga nagabulig dira no para sa ilang pag-uswag sa pagpangabuhi amo ang TISDA Correct. no sa pag-train sa ila no regarding sa mga farming, Oo. mga agrising kung ano-ano pang makabulig sa ila Yes. pang-adlaw-adlaw. Yes, kaya for the record partner, ang ibang mga FRs abi, mga former levels naton is mga kumbaga mga bata pa yan nagsulod sa vlog. So ang iban wala nakatapos ang pag-eskwela, ang iban kumbaga gigugol gid ang ang ilang tiyempo sa sulod sa vlog. So manami ini nga programa at least matrain nato ng aton yung mga former rebels kung on how or paano mangin produktibo nga netizen sa aton. Ay partner before ta malipat, may ara kita subong pre-screening for APSAT examination. Yes, Yes, sa by 28 to 30 June 2022 ang Philippine Army magkaroon sa pre-screening. Dito ya sa may headquarters ng 605th CDC. 6 RCDG Reserve Command Philippine Army dito sa may Panaad. Panaad Park, Barangay Mansilingan, Bacolod City, Negros Occidental. Ang iban sini partner kabalo ko ang mga prospect ang mga natawag ng mga aspirant applicants na tutulan kung hindi magig kamo katultol katula ka mo sa may Panaad area sa may Mansilingan mangkuton yung danggard. Yes, kundi ang
Sakay sila alihis nga jeep. Yes, alis nga Oh. jeep na og sila dira sa may Crossing. crossing, and then pagkadto sa panaad makato nilang guard kun diin ang TCP sang Philippine Army ang aton nga mga ang reservist office ang reservist office, ang ila pangitaon. Kaysa 28 to 30 may arang kita screening for APSAT. Way labot may ara kita ya online registration, may ara kita ya sa kung lapit ka lang man niya may ara kita nga walk-in ang tawag sina partner. Dalon na nila ang mga requirements nga kinanglanon sa pag pre-screening. Yes, And then partner, idugang ko lang sa may dito naman part sa Oriental sa 25 to 27 June 2022 sa headquarters ng 302nd Brigade, no? Sa may barangay Santa Cruz Viejo, Tanhay City, Negros Occidental. Yes, Dito. So klaro ta lang ni ini nga screenning nga patigayonon niya sang Aro Visayas. Yes. Diriya sa may Panaad Park. Amo niya screening ni Sayas para sa pag-take pa lang Take sang sang APSAT, exam, no? correct. Hindi ni saya sa pag screening para sa pag-apply, no? Kung wala ka mo naka-registered sa online, wala ang ka mo mga nakabot. ka-action, pwede ka mo mag-walk-in sa 28 to 30 Yes. June diriya sa may Ariscom office. O sa may Panad Park, no? Daloon nyo lang ang mga requirements. Anong mga requirements? Mga Form 137, Yes, oo. birth certificate, no? PSA. Valid Valid ID. valid ID, no? Para ma-determine nila kung ikaw wala pwede mag-take Yes. exam sa July. Oo. Partner, may date na sang Yes, examination. may no? date na sang examination. Oo, may date na sang examination. So sa mga aspirant naton nga mag-take sang exam, may tawag diri, may date na ang examination sang APSAT diri sa aton sa siyudad sa Bacolod. So aton danay pangitaon partner kay doon nadula sa cellphone ko ang examination diri sa aton sa Negros Ari partner, nakita ko si diri sa may Carlos Silado Memorial State College, Bacolod City. Ang aton nga APSAT examination is 18 July 2022. Yes, oo. Tapos sa EQE and SWE sa 19 man and the other day, no, para niya sa mga officers nga Yes. nakakuha na dan sang exam before nga nakapasa nga may gusto mag-apply sang officer candidate course kag officer preparatory course. So sa walk-in partner idugang ta na lang nga early in the morning wala nakabutang ang time kung saan, no, pero mas mayo first come first serve, no, mas mayo aga kapatuya para madasig matapos ang walk-in. Yes, oo. Kag sa we encourage gid sa aton mga young people, no, nga gusto mag-serve sa aton yang government o sa aton yang Armed Forces of the Philippines nga i-grab ang opportunity sa pag-take sang exam sang APSAT para makasulod kamo sa Philippine Army, no. So amo ni sa ang time, no, amo ni sang tion tsansa para actually partner pag magsulod ka sa Philippine Army, dako ni nga bulig sa pamilya mo, Correct. no. Oo. So sa atong mga listeners, no, kindly share and comment sa aton nga live sa bungaga para mapaspread pagid naton ang aton nga mga information nga igadulong sa inyo. So amoyad to ang schedule sang free screening. Makita man sang aton mga listeners dira sa aton live Facebook naka flash man. So good luck, no, sa tanan nga mag-exam. So diri kita ya partner, no, regarding sa may tabo to nga encounter tinalikdan nga adlaw dito ya sa may barangay Minapasok sa may sitio Tibyangan. Actually ni partner ni sitio Tibyangan sa may Minapasok. Kung tan-aw naton sa mapa, pinakalayo na gid iniya sa proper sang Minapasok sa Calatrava, no. Ang question nga man nga nabalaan sa nga Philippine Army nga may nga nagahukmong didto nga mga armado. Tungod ini nga area partner sang una, no. Nadumduman ko ni kiti area ko ni sang times sang sa 62nd IB pa ako. Ano ini? Kumbaga kakahuyan gid liblib nga pagkalugar. No, rainforest pa partner. So ang mga armado nga man nabalaan sang pumuluyo partner nga may armado sa sulod sinang kakahuyan. Tungod aring natabo. Siguro wala na sila kaonon dito sa sulod sang lasang, no? Basi wala na dito mga paka, wala na dito, wala na mga exotic food dito. Wala na sila ibugas. Di ano pa imuon mo kung wala kay makaon? Gumawa sila, no? Gumawa sila mga ka-action. Nagkadto sila sa mga pamalay. Bit-bit ang ila armas, ipakita para ipamahog sa mga pumuluyo para makapangayo sang bugas kag sudan, no?
So nakibot ang mga pumuloy nga man may armado diri, Oo. no? So gilayon kay mga pumuluyo kuno ni. Nalarma. Kumbaga dapat Aware na ni sila sa aware ano, na sila eh. So gilayon nga ginapagawa. naghatag information sa aton na PNP kag army nga sir may nangayo diri nga mga armado. Sang bugas, no? May mga bitbit nga armas. Oh, nadlo kami. Kiti dugay na nga panahon nga wala namon ni sila nakita. Kag hindi na kami gusto nga ari pa ni sila sa amon ding Correct. lugar, no? So ginvalidate sa aton Philippine Army pinagi sa aton yung mga tropa. Positibo hiyara. Confirm. Confirm, no? Natabong encounter. Napapalayas naton sa banwa sa barangay Minapasok ini nga mga armado. Kumbaga nag-scattered ni sila eh. Nagburulag-bulag sila. Nalibuwag. Oo na. Hindi gusto sa pumuloyo mga kaksyon. Mismo sang barangay Minapasok nga may ara pa yang mga armado. Correct. Oh, so tama gini. Ang ginahimo sa atong pumuloyo nga once nga may ara sila makita ang armado, gina-report nila. Very good. Amo na pinaka-the best nga imuon sa atong pumuloyo. Hindi lamang sa banwa sang Calatrava. Kundi sa bugos sang Negros Occidental sa aton mga pumuloyo, sa aton mga kaaksyon nga once may ara kamo makita nga mga armado nga nagapangayo pagkaon, nagapamahog sa inyo ang inyo nga pagaymoon amo ang pag-report sa aton PNP, correct. pag-report sa aton Philippine Army para maaksyonan. Parehas ang hinhimo sang mga taga-barangay Yes, Minapasok. correct. At itip ko lang partner no para madasig ang pagpasa sang information, mas maayo may ara sila mga contact number or hotline number sa nagkalinlain ng mga units na to like sa PNP and then sa kung may lapit nga mga campus sang Philippine Army kay para gilayon nila ma-text kag ma-validate nato no kumbaga ginapasindayag ko gini ang mga pumuluyo sa Calatrava nga nangisog sila nga gusto nila palayason ining mga katapos ang NPA kiti kabalo na ning mga pumuluyo kung anong ginapangbuhat sini no kumbaga do piste sila partner mo kay kita mo ng piste magkadto sa talamnan mo nga do mag-ut-ut sa mga pananom mo o mo man ng NPA kay once mag-immerse na sila sa barangay sigurado ang inyong pangabuhian pang ano na niya, pang amat-amato na nila. Wala mga mambal gani nga wala pilitay pero wala balibaray. Amo na yung mga style tayo naginapasannyog tagid nga mga pumuluyo sang Calatrava nga nangisog sila nga palinon or naghatag sa information para mapalayas nato ning mga katapo sa mga armado. Kag para mangin malinong yung ila yung pagsinarayo. Amo ni isa sa mga purpose man sa pumuloyo. So ginaawhag naton no, sa liwat ginaawhag naton nga sundon sang atong pumuloyo diri sa probinsya sa mga sang Negros Occidental ang ginhimo sang mga taga-barangay Minapasok. Labi na gid sa mga taga-sitio Tibiangan. Nga sila gid mismo ang naghatag isang information. Actually sa mga ginapanghimo naton makuha nila partner ang mga information, ang mga cell number, mga contact contact number naton. Sa mga gahimo pulong-pulong, Yes, no? correct. Oo. Nagapanghatag leaflets sa inyong Leaflets, lugar, yes, i-save, correct. itaguon nyo ng leaflets. Nablang papel, ang mga kaaksyon ginihatag sa inyo, hindi nyo na ipasibaliwala lang. Kaya tungod arada ang number, ang contact number sa mga units nga naka-base dira sa inyong lugar, Yes, correct. nga pwede niyo tawagan Kagay kung or text. kung in kaso emerhensya nga may ara mga armado Correct. nga samong da sa kabukiran nyo. Ara man da ang mga numbers ang PNP naton. Correct. In times kung ara may magmaoy da sa inyo, mag-irinaway da sa inyo, Correct. no? Ang concern agencies na ato isang aton PNP. Yes, sa peace and so, order. So pwede nyo tawagan, Correct. no? Sir, may nagmaoy, di may naglilab-an, di at least dasig ang information, Correct. dasig man ang action sang aton mga kapulisan kag Yes. kasundaluhan. So very good. Kaga mo ng pinaka-safe partner kung para sa seguridad man sa mga pumuluyo nga maghatag information through text lang. Diba? Bisan hindi ka na magpakilala nga ay malo mo lang nga residente kasang amo ni no kay may ginatawag pa kita na nga validations partner mong i-validate pa lang nato na before tagaan sang action no? Yes. Okay, oras naton alas 10:29. Commercial kita pagbalik naton mga kaksyon istoryahan tani ang isa ka good news nga kon sa diin ha. Muna yung pinakamayo yung partner nga balita. Pila ka mga former rebels ang nakadawat sang livelihood assistance. Wow! Halin niya sa Congratulations! aton niya provincial government sang Negros Occidental. Yes. Hindi niya partner ginatos Yes, ang ginhatag sang provincial government sang Correct. Negros Occidental. Aton ni ipahibalo sa ila
kung pila ka bilog FRs o conforme rebels ang nakadawat, pila ang ginhatag sang aton provincial government nga cash assistance. Yes. Kag kung ano nga mga pagid nyo mga benefits Benepisyo. ang ihatag sa ila. Wow. So commercial kita, mga ka-action, balik kita pagkatapos lamang sa mga importante nga mga pagpanomdom. Standby. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa iyong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako ang kwarto, ang importante, komportable ka sa iyong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dollar Kabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan na makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Mga modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, kaya kay pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Suwat nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod ang Mang continuous ring ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ako gali si Andres Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo punan ng mga problema ginatagaan niya siyang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar, diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Punan ng mga problema, ginatagaan niya siyang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, ibang damo na dulanon programo diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa
action radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog drama diri sa action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa action. Yeah, kami gapan niya mangin kaupod Sergeant Dikinya kag Sergeant Gika na halin niya sa 303rd Brigade. So partner, ari mga ka-aksyon na good news sa aton mga pumuluyo. Labi na gid sa mga pamilya sa mga former rebels partner, no. So ang aton niyang provincial government, no, mga ka-aksyon sang Negros Occidental ang naghatag o nag-award sang 660,000. Wow! Nga financial livelihood sa 20 city ka mga former rebels. Ang 109 mil diri partner amo ni ang sa firearms remuneration. O kag nga nag-surrender sa may area sang 62nd IB 79 and 94 pinaagi sa Provincial Task Force LCAC. So sa 20 city kabilog former rebels partner, no. Pipila diri ang mga kuang gidya ining ginitawag bala naton nga hangaway, no. So upod sila sa gintagaan sining mga cash assistance sang provincial government nga gini pamatud-an sang aton NTF LCAC sang aton Provincial Task Force LCAC nga ang programa sang gobyerno para sa mga former rebels may kamatuoran, no. Amo ni ang aton nga ginihatag sa mga anay rebuilding nga nagbalik sa sabakan sang atong gobyerno, no. Ang atong gobyerno nagapadayon sa paghatag sining mga programa para hindi na bala mag-isip pa nga magbalik pa ya sa armado, magsampa pa ya sa communist terrorist. Kag isa man ni sa pamaagi ang paghatag sa atong provincial government sang mga livelihood assistance para ining mga katapo pa sang rebuilding nga grupo nga ara pa ya sa sulod sang hublag makapaminsar nga magbalik sa sabakan sang atong gobyerno pinaagi sining mga programa ining livelihood assistance, cash assistance, ano pa, ining mga halfway houses, kaya patindog sang gobyerno para sa mga FRs naton, PhilHealth, medical assistance, education assistance, housing assistance, legal assistance, kag madamo pa nga klase sang assistance ang igahatag sang aton nga gobyerno sa isa lang ka rebuilde nga magbalik saya sa sabakan sang aton gobyerno. Correct. Amo ni sa pinakamanami. Ari pagit partner ang 570,000 sa kabilugan to lang nga 660,000 nga ginhatag sang provincial government. Ang 570,000 immediate assistance ni sa kag livelihood assistance, no? Pwede ni sila kapamakal sang mga sapat, no? Pwede di sila kapamakal sang mga umahan tungod sang ginhatag sang atong gobyerno nga kwarta. So ang kalipay sang mga former rebels partner daw hindi mo malabawan sang panahon nga ila gindawat ang cash o ang chiki halin mismo kay Gobernador Lacson mismo si Gobernador Bong Lacson ang nagdaho gini sang chiki sa mga former rebels. Sila yung magpa-encash sa bangko, no? So ikaw blang nga nag-surrender bla nakadawat ka sang financial assistant. Ano ayan ang imo mabotsagan? Siyempre madako nga kalipay. No? So ang aton gini paabot dire nga basi nagaduwa-duwa pa ining mga katapo bala sang rebuilde sa programa sang gobyerno. No? Tanawon nyo ang sitwasyon na sang aton mga former rebels nga nakadawat na sang mga assistance, mga livelihood assistance, kag cash assistance. Nami na ilayang pagsinarayo. Nami na yung ilayang sitwasyon. Nami na yung ilang panikay-sikay. Kaysa,
ikaw diri sa kabukiran nga aslang yapon sa punta sang tangkong o kung tinangkong imo makaon? Yes, so partner, amo ning pinaka highlights gyud sang aton nga paningkamutan nga ginapanawagan naton ang mga nabilin pa nga mga katapo sa nga New People's Army, mga rebelde nga magbalik sa sabakan na sa gobyerno. No, amo lang ginabalik-balik naton nga panawagan sa kanginan. Basi pa lang matandog naton ang ilang kasing-kasing kag kaisipan nga hunaw partner, imagineon mo 660,000 hindi niya ginatos kundi nilibo ang nga financial assistance, way labot may mga other assistance pa nga ginapanghatag naton sa mga kauturan naton nga nagbalik sa sabakan sa gobyerno. So sa diin ka pa bala partner, no, dira ka magpinitin siya sa kabukiran, magbaktas ang pila ka mga bukid, no, mantiner sa mga pagkaon nga kung kisa kulang sa nutrisyon. Nga may-ari man ta diri nga programa para sa inyo sa gobyerno. Mismo si Governor Bong Lacson pa yung magdaho partner mo. So sa mo nga duog balado ka namin na sa feeling mo nga pagbalik mo sa gobyerno, tatapon ka pa, unlike nga magala ka pa tuya nilagyo sa kabukiran. Ang pinakamasakit pa da partner, madali ka sa encounter, madakpan ka parehas ni Makaripat nga na preso, rikit-kit rihas gisaya. So timbangon naton, kumbaga iligwahon mo yung mga paminsaron, timbangon mo kung mag-surrender ka or magpabilin ka pa dira sa kabukiran. Anong benepisyo nimo nga makuha nga kung ara ka pa ya sa kabukiran kag magbalik ka sa sabakan sa gobyerno? Hapos lang ya partner, hapos lang ya kung gusto mo mag-surrender. Perti lang gid kadali isang pagproseso. Ang imuon mo lang gid, dalon mo imong armas, ibitbiton mo imong armas kag kadto, no, sa aton mga amigo nga sa mga Philippine Army, sa PNP or sa mga religious sectors kag sa mga barangay officials. Barangay officials nga ginasaligan mo. Wala na problema pag kontak karon amumahon kamo gid. Amo ning pamatuod naton nga may ara kita 20 city ka mga former rebels ang natagaan sa mga assistance. Ang pinaka-the best ni partner ya, ang mga pamilya nila ang maghatag information dito sa mga armado, sa mga miyembro ng communist terrorist nga ato pa sa sulod. Yes. Ang pamilya yung ang pinakagiya sini prangka gini no. Tungod kay ang halimbawa ining mga communist terrorist, wala na sila sang idea regarding sa programa sang gobyerno. Ang ila pamilya partner nga ara ya sa lowland, ara ya sa mga kapatakan, no? Ara nagapamati sang radio, makatanaw sa Facebook, sila ya ang may idea nga may mga programa ang atong gobyerno para sa ila pamilya dito sa sulod sang hublag. Ning kaso nga magbalik sa sabakan sa gobyerno. Amo nga ginipanawagan naton sa pamilya nga kamo maghatag information, kamo mismo maghaylo sa inyo pamilya nga rebuilding nga magbalik sa sabakan sang gobyerno. Kamo man mismo mangita sang tawo nga masaligan ninyo nga para magbulig sa pag-surrender sang himata ninyo. Sila yang magdawat. Correct. Kamo yang pamilya, kamo nakabalo ay si kapitan ni pwede ko gini sa saligan. Makatago gini sa sekreto, pwede namo ni pabuligan kay kapitan ang akon tong utod, ang akon tong amay, ang akon tong hinablos, ang akon nga bana o ang akon nga asawa. Nga para magbalik sa sabakan sang gobyerno. Kay nga man, pag once ya partner, hambalo niya to sa iyang nga pamilya, nga communist terrorist, hambalo niya nga, dung, surrender ka. Ang una nga pangmangkoton sa mga armado, kaya hindi na sa magsalig sa mga tawo mo. Sino ang saligan nato nga pwede makatabang sa aton? Sino ang pwede nato pakabulig? Dito mo karon balo nga si kapitan. Pwede ni magtago si kapitan mabulig sa aton sa pag-surrender mo. Si mayor mabulig sa aton. Si pastor mabulig sa imo. O si porok president mabulig sa imo, no? So amo na yung kamuya ang mangingiya sa pagpanaog sang inyo pamilya, no? Gapanawagan man kita ya sa mga rebelde diretso, sa mga nagapamati nga rebelde. Pero kung sa mga rebelde nga wala nakapamati isang programa kag makatanaw sa Facebook, pamilya gidya ang pinaka number 1 nga giya para makabalik sa sabakan sang gobyerno ining aton mga utod nga ara pa sa sulod sang hublag. Partner Arya, sa 27 ka mga former rebels nga nagdawat sang 660,000, gin-divide ko partner. Gin-divide ko gid. May pila ang kada isa. Kung paryason sila,
27, makakuha gid sila 24,000. Wow. O galing partner, may ibang tingam nakakuha sang 15,000 tungod may ari diyang iba niya wala nakabitbit armas. Oo. Ang ara man niyang iba naton nga mga utod nakabitbit sila sang armas. Di may dugang to ya. Yes, oo. No, so sa 600,000 may ara nakadawat siguro mga tag 50,000, may ara man nakadawat sa atong tag 50,000. Correct. Hindi pero parehas tungod Oo. kay gahatag ang gobyerno sang cash assistance depende sa armas nga imo pagadalon sa dalon, imo oo. nga pag-surrender. May mga equivalent na kung ano ang klase ng armas, tapos may equivalent nga kwarta. Kung limbawa para sa 45 kung pilang presyo, diba? Sa M16, sa M14 naka-classified na sa partner. So amo ning pinakanami, no? Kung ikaw ya dala mo ya tanan nga armas to sang imo nga isa ka squad, halimbawa ara kaya sa Central Negros, no? Isa ka mo daya ka platon, ti ang platon guro sang mga communist terorista, mga 15 or 17, patulogon mo sila tanan kag bitbiton mo tanan nga armas, kunti pag surrender mo damo kay mo yang nga cash nga makuha. Yes. Oh, di ba? Amo nang pinaka nami, pero ako ginagapanawagan gid kabalo gid kami, no? Nga damo sang pamilya nagapamati sa atong programa nga may mga utod kabataan sa sulod sang hublag. Hindi nyo paghulaton nga may madisgrasya pa sa inyo pamilya sa engkwentro batok sa aton nga Philippine Army. Correct. Batok sa aton Philippine National Police. Samtang may tion pata nga luwason sila kag pagwaon dira sa komunista nga grupo, himuon naton himo kita tikang nga pamilya naton, luwason naton ang aton mga utod dira ya sa sulod sang hublag. Hindi naton, hambal ko, hindi naton hulaton ang tatlo ka bagay nga matabo sa inyo pamilya. In kaso nga kamo magpabulag-bulag kag magpabaya sa mensahe sang 303rd Brigade nga ginapalabot sa inyo. Anong una? Nga tatlo nga matabo sa inyo. Una, madakpan ka nga mapriso ka. Ikadua, ang ikadua partner, mapilasan ka. Mapilasan ka. Ang ikatatlo among pinakamasakit, Kamatayon. kung mapatay ka sa sulod sang hublag, kag bayaan ka lang sa mga kaopdanan mo. Bayaan ka lang tong nga pera sa nagkakaon na na may ginitawag bala sila mga tagtatlong nakadlaw lang antes masapuan ano ginitawag sila nasa decomposition Na. nga part Gag-gas, na pera sa nagkakaon pasensya no. Excuse lang. So hindi nyo hulaton ang tatlo ka bagay nga matabo sa inyo himata kung wala kamo sang action nga pagahimuon para magbalik sila sa sabakan sa gobyerno. I-grab nila partner ang oportunidad samtang ang gobyerno nato nagahatag pa sang mga assistance sa mga former rebel. Correct. Hindi nila pagulaton nga matapos ini nga mga programa. Dapat samtang may ara pa, grab the opportunity. Buligan tang inyong mga utod. Pahalinon ta sila sa masakit kag mapinot nga pagpangabuhi dira sa sulod sang hublag. Kung pwede ganin nga si Commander inyo mahilo, haylo ha. Si Migo ta JB Regalado lang nagapakilala da. Migo, ari ng tion para sa pagbalik mo sa sabakan sa gobyerno. Balo mangid kami nga ikaw may ara sang may ano nang patong sa ulo. Pero kung ikaw yung mag-surrender, dulao na ya, no? Dulao na. Surrender kaya mo. Wala na ya sang persa pa ang armado ining communist terrorist nga magbato pa ya sa aton gobyerno kay nga man. Sa equipment partner, perti nakadamo sang Black Hawk helicopter sang army. Sunod. May ara pa nga nagrabot. may ara pang manugabot nga submarine. Kompleto ang tangke ta subong perti gadunok ang tangke ta. 155 no, Howitzer. 105, 155. Di ko maigo kasi na maparehas ka to sa Samar bala nga. May tani kung magsinsilyo ka lang. Galing nga natabo pisitas gid ya tungod didto tumupa sa tunga nila ang 105 sang aton Philippine Army. Samtang hindi pa niya matabo, kami nagaawhag sa inyo, balik kamo sa sabakan sa gobyerno para hindi matabo ang tatlo ka bagay sa inyo. Correct yun na partner. Kaya paglantaw ko lang ganiya sa programa sa gobyerno. Pabor ganiya partner sa mga kauturan naton ng mga armado. Kiti kumbaga liwi na ni sila eh. Kumbaga ginahungit ka na bala tapos hindi ka pa. Nung pinakakuan ko nga kumbaga gi-create ni ang ini nga programa para sa ila. So amo nang amo nang chimpo nga i-grab nila lang opportunity. Yes. Okay, no ari pagit partner, maliban to ya sa atong programa sang NTF-ELCAC, no?
Sa una partner ining Trinidad Hilaitan nga dalan dira sa Negros Oriental. Perti ka pinot na da. Bisan sino gambal perti ka pinot nga dalan. Pero tungod partner no sa bulig sang World Bank no kag sang ginitawag naton na Philippine Rural Development Project o kung PRDP natigayon nga nasiminto ang halin sa barangay Hilaitan pakadto sa may barangay Trinidad sa syudad sang Gihulngan. Mismo ang inyong kubos nga lagad ang nakasaksi tungod kami ang nagkadto didto mismo kag nakita namon kung ano katahom sang dalan sang Hilaitan to Trinidad Barangay Road. Kag ina nga dalan partner, lusot ini diri sa may Musis Padilla in kaso matapos pero ang part sa Oriental tapos na ang part sa Occidental gini amat-amat na subong para isugpon tabuon ang dalan sa Mrs. Padilla ang Occidental kag ang Oriental Road dire sa Central Negros. Balo kita partner ining Hilaitan, Trinidad, Maniak nga mga barangay breeding ground ni sa una sang armado. Kumbaga gi-star gid ya ang armado sa lugar. Pero tungod kay nakita sang World Bank, nakita sang Philippine Rural Development Project nga ini nga dalan dako ni ang tsansa nga magsanyog ang mga barangay once ini nga masiminto connect sa Negros Occidental. So ang PRDP kag ang World Bank naghatag sang pondo, ang local government unit sang Negros Oriental naghatag man sang pondo, natigayon ining dalan. So, ang bagay naton, once may dalan partner, pag simentado ng dalan, amat-amat na yang agakadula yang armado. Kaya nga man, mambal na yang mga miyembro sa armado. Nga man magsaka pa ta sa bukid. Manano may hanta. Nami man dalan ta. Madeliver naman nato. Nami ng dalan, oo. Tapos nami pag inada partner kay ini mahilig magmotor bala. Perti katahom nga dalan. So gini congratulate naton ang Negros Oriental. Sakay sa idalom ni Governor Roel Digamo. Gini congratulate man naton ang PRDP. Kag ang gini pasalamatan naton ang World Bank nga naghatag gid sang pondo. So ining programa hindi ni mahimo kon wala sang pag-ululupod sang tanan nga pumuluyo sining mga barangay. Kag kabay pa ini nga mga ginhatag sang PRDP kag sa World Bank kag sang local government sang Negros Oriental. Pangin-post lang gid sang aton mga kauturan. Correct. Kag pinakadabis pagid sina partner nga wala na sang magsulod pa sa armado nga taga barangay Hilaitan kag taga barangay Trinidad. Tungod ang ilang nga issue sa dalan gin suportaran na sang World Bank. So congratulations sa tanan. Yes, manami nga dalan kag matahom nga lugar. Mabugnaw daw mambukal partner ang Trinidad. Kag damo da livestock. Duga pag sa kung kisa partner kung damo da livestock, manok, kanding, nami da mamakal. Huti nga ton di mga biyahero, ning lang pamakal, pwede na ya kasulod mga livestock sa livestock dito sa may Trinidad. Dali kiti subong partner bawal pa. Kay may ESF pa bawal pa subong, pero pagkadula na makontinue tong farm to market road connecting sa Oriental kag Occidental. Kung ano produkto dito sa Oriental nga mas malapit nga idulong diri sa Occidental, pwede na. So congratulations. Kabay pa nga ang aton nga pagpanawagan pero maminti kag ang atong programa partner mangin giya ini sa atong mga pumuluyo labi na sa mga communist terrorist nga hindi wala na sila angay pa nga kontrahon sa gobyerno. Wala na sila angay pa yang ireklamo sa gobyerno tungod ginihatag sa gobyerno ang gusto nila matabo sa ila lugar. Okay. Ari partner dapis pagid. Ang ROTC pagid naton partner naton ha? Yes. Sa nga tinalikdan ng partner nga mga nga inadlaw no ang ROTC na naton kaupod ang 32nd Simo Company kag ang 62nd Unified Battalion and then ang DILG La Carlota kag ang ROTC naton sa may La Carlota City College nagpatigayon sa nga Youth Empowerment Symposium for Peace. Yung kumbaga yes for peace naton nga gi-initiate ang initiative sa DILG La Carlota kag ang ARESCOM naton sa Philippine Army. So ini partner symposium gyapon ini to aware i-aware naton ang mga kabataan naton especially ang mga estudyante nga about sa insurgency awareness kung nga
mga organizer sining mga katapos ang CTGs or communist terrorist groups nga gustong-gusto gid kumbaga paborito gid nila nga himuon nga breeding ground ining mga eskwelahan no kay bangod kay kabataan ang una-una nila nga target kay kabalo kita ang mga kabataan is amo ni siya ang kumbaga adventurous no mga piskay panglawas no kondisyon panglawas bata pa mong kumbaga magamit gid nila sa ilang mga operations no amo nang nagpatigayon kita sang awareness dito sa may La Carlota City College to i-aware naton ang mga kabataan naton. Sa nasambit partner nga awareness na ibaluan sa mga kabataan naton nga amo ni gali ang ginapanghimo ang buluhaton sa communist terrorist groups nga pagpa-infiltrate sa mga eskwelahan. So gina-congratulate naton ang persons involved, ang aton nga speakers nga nagatag sang information. Kabay pa partner, hindi lang sa part sang La Carlota City College, kundi sa Bugos man nga Negros Occidental, nga magkaroon sining mga activities. Kag Bugos nga Pilipinas. Yes, kag Bugos nga Pilipinas, magkaroon sini sa nga activities. Kay kanami ini partner, nga ma-aware na itong mga kabataan naton. Once magsulod dira or infiltrate ang eskwelahan, may knowledge ng kabataan nga hindi ko yung magsulod dire. Mapili nila kung pabor bala or makabulig bala sila or may baluan nila nga kung anong ginapanghimo sining communist terrorist groups. Ako partner, way back sang panahon 80s and 90s, sang may ara pa ROTC, nagagamay kayo ang percentage ng pang-recruit sining communist terrorist sa mga estudyante. No? Pero tika gamay, mostly ang ma-recruit nila ang mga mangunguma sa kabukiran. Pero sa part sang mga sa universities, do hindi igid sila masyado aktibo. Pagkadula sang ROTC dito na sa mga universities and colleges, dito naggrabe ang pagbusawak sang ila recruitment. Oh, tungod kay wala na ROTC. Lain na nga doktrina ang nagasulod sa eskwelahan. Pero sa mga eskwelahan nga wala na sulod sang armado lain na nga mga doktor, lain na nga propaganda ang nagasulod, no? Lain na nga pagpanghaylong nagasulod. Dito nagbusawak kidya ang pagpang-recruit na madamo sang estudyante ang ilang nga na-recruit. Karon tungod kay nakita sa atong government nga tungod wala sa ROTC, damo sang na-recruit danay. Ibalik ang ROTC. Yes. Para wala na sa may ma-recruit nga estudyante. Damo sang nagreklamo naman. Kaya nga man, ang nagreklamo partner, ang mostly ang mga grupo sining mga communist terrorist, no? Kaya nga man, once may ROTC, prangka istorya, wala na sila sang ma-recruit sa sulod sa wala sila partner. Oo, tungod bukas ang una-una sa bata, ay hindi kami daya. Wala kami poturo da sa inyo, diri kami sa ROTC. Dugon may chance kami mag-army, may chance kami magsulod sa Armed Forces of the Philippines, may chance kami makatrabaho sa aton ng Philippine government. So mo na yung magiging mindset sa bata, no? Karon ga problema sila. Damo-damo sa hindi pwedeng ROTC. Paano naman nila paano na tunggan? Actually remember sa ginambal na to nagligad yung mga sinmana. Hindi sa sulod ng ROTC nagkakatabo ang hising, kundi sa mga fraternity. Yes, mismo si First Lieutenant Celes ang nagambal. Nga siya nangin victim, siya nangin member sang ROTC, tapos nangin victim saya sang hising, sagwa ya sang ROTC. Dito ya sa sulod sang mga fraternity. Correct. No? So amo na ya, ginigamit nilang issue ining hising, ginidikit nila sa ROTC para ang mga bata mahadlok magsulod sa ROTC. Pero karon partner bukas na yung una sa mga kabataan. Yes. Nga ang hising wala sa sulod sa ROTC. Yes. Member lang niya sa ROTC ang na biktima tungod kay nagsulod to saya sa lain niya nga grupo. Te kung ako ROTC, hindi mo ko sulod magsulod sa lain niya nga grupo. Ari nagid ko sa ROTC nga safety, mabalhin pa ko to ya sa mga mga fraternity, no? Maliban sa mga fraternity nga nagahimo sang legal nga mga ano ganina initiation. Ang iba nabi sobra-sobra, no? Dabi siyang fraternity, kuya partner. Duaya na sudlan ko fraternity mo. Ang pratatat kag prototot. Pabi ko ang prat. Okay, partner, wala na tayo oras. So, salamat sa tanan nga nagpamati sa atong programa. Kaga sa liwat, no, madamong inyong salamat sa pagpamati sa amon nga programa. Kabay pa nga nakahatag kami sa maayong impormasyon para sa mga kauturan naton. Kaga happy Sunday lang everyone, kag halong-halong lang kita Negrosan. Yes, so salamat sa tanang mga suki naton nga tigpalamati nga wala giya nagsawa sa pagpamati sa atong programa. Kag sa mga kauturan naton dira nga may mga pamilya pagyapon sa sulod sang vlog, palihog lang kamo magpaibalo nga ang atong gobyerno may mga programa para sa ila. So diri lang ko tabang atong pagpangalagad, Sergeant Dikinya and Sergeant Kikana para sa programa Brigade in Action. Madamong salamat kag maayong aga.